Karon ano ang aton masiling? Magpadayon bala kita sa pagpakasala. Agod magdugang pa ang grasya sang Dios sa aton. Inigit, hindi mahimo na magpadayon kita sa pagpakasala. Namatay na kita sa sala. Kinlubong kita kaupot kay Kristo. Ang pagpabautiso nagapakilala na sa iya kamatay ang kaupot kita. Kag sa iya pagkabanhaw may bagong kinabuhi nga makita. Bago nga kabuhi sa iya gahom, ginbanaw kita upod kay Kristo. Patay na sa sala, buhi para sa Dios. Sa iya dako nga grasya, nabago kita. Sa iya dako nga grasya, nabago kita. Sa iya dako nga grasya, nabago kita. Pagamhan sang kalautan, kay kita ang iya gintubos sa bagong kabuhi nga wala sing katapusan. Nahibaluan mo bala ang daan nga kabuhi, ginlansang na sa krus kaupod niya. Ang lawas nga ginagamhan sang sala, sa gahom sang sala nga nagapos. Hilway na, namatay kaupod kay Kristo. Bago nga kabuhi sa iya gahom, ginbanaw kita upod kay Kristo. Patay na sa sala, buhi para sa Dios. Sa iya dako nga grasya, nabago kita. Sa iya dako nga grasya, nabago kita. Itugyan ang kabuhi sa Dios, instrumento kita sang pagkamatarong. Bago nga kabuhi makita kay Kristo, gintubos niya kita halin sa kamatayon. Itugyan ang kabuhi sa Dios, instrumento kita sang pagkamatarong. Bago nga kabuhi makita kay Kristo, gintubos niya kita halin sa kamatayon. Bago nga kabuhi sa iya gahom, ginbanaw kita upod kay Kristo. Bago nga
kita. Karon, magpakasala pa bala kita. Hindi gid mahimo. Kita mga anak na sang Dios.